Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 9:36. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kaalwan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Standby sa aksyon at patrol magasunod sa dili ginamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ang disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Music, dito walang makakasingit. Sabado night, siyempre Sabado night, abangan nating kaibigan kahit kailan. Sabado night, o Sabado night, ito'y bigay sa akin. O Sabado night, cool na cool sa akin. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol! May gabi sa liwat, kamusta naman mga palangga naman tagpalamati region-wide mga palagad kita sa nabilin isa ka oras 21 minutos karong adlaw Sabado night ataw Sabado edition. Bet sa 1 bulan na kita sang Pebrero. In other words, unang petsa kag unang adlaw sa bulan sang mga nagapalangganay, bulan sang tagipusoon, bulan sang nagahigug maanay.
Sabado naman nga edisyon sa inyo sini nga palatuntunan sa kinahanglan liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton sini nga news team aton sini nga mga correspondent sa liwat na Manila sini nga pagdulong sa pinakaulihi naman labas na tipon nga mga police report blatter entry record of events. Opisyal nga nabalag sa police blatter entry sa aton nga mga kapulisan Central, Southern kag Northern Negros. Course, ato sa nga Patrol 2, ato sa nga Crosswind Patrol, liwat naman nga magapangalagad, liwat naman nga magalibot sa pila ka bahin sa Metro Bacolod, ato naman liwat nga bantayam, ato naman liwat nga himulsuhan, amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon, Sabado night, anano man nga mga eventualities from where the action is. Pang Sabado night, tatak na si Aksyon Mamang ang depensor. Back to back sa aton nga piloto, isa man kapapang Aksyon Albindraba. Kon Sabado night, si Mamang kag si Papang magaisa para lang nga idulong ang balita sa inyo palamatinan. Ang ato mga pagbantay masami sa mga update sa balita nasyonal kag international. Monitoring Center sa Aksyon Radio Bacolod pang Sabado night, Lover Boy. Aksyon Marlon Hinavaya. Opdaman kita sa aton sining nga mga technical partner diri sa Studio A, Master Control sa technical side ang puwersa ni Broadcast Engineer Nelmar Madera, backup diri kay IT Expert. Bugal sang Barangay Takuling. Soltero, wala pa nakatiro. JM Baikin. Dito naman sa Transmitter Control Tower sa Barangay Talok sa Dansang Bago ang puwersa naman ni Broadcast Senior Edward Barico sa kinaandan ang inyo sinialagad. Ayun sila ang Korman Action Night Patrol Program Lunes Top Sabado. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Off din ninyo ako sa Labilin. Isa ka oras, 17 minutos nga pagpangalagad sa inyo palatuntunan, Mr. President. My God, I hate trucks. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Aksyon! Night Patrol! Action Radio Philippines Standard Time, alas 9:44 na. Una kabahin sa ato sa kapagpalagan, ginadulong sa inyo sa kalwan sang Evergreen Herbal Capsule. Pinakabago, pinaka-epektibong herbal supplement. Ang sekreto, ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Ang sobra dapat buhinan para hindi magkadto sa balatian. Ano ini? Sobra nga kalamay. Sobra nga kolesterol. Sobra nga uric acid. Sobra nga asin. Sobra nga katambok. Sobra nga creatinine. Sobra nga acid. Constipation kag iban pa. Amo ni ang sobra nga dapat buhinan para wala balatian. Tumar kita adlaw-adlaw Evergreen Herbal Capsule. Magtumar sang Evergreen Herbal Capsule adlaw-adlaw ang inyo katimbang sa ikayong lawas. More information dulot sa kalwan sang Herbal
or Evergreen Herbal Capsule, pwede ka mo ka-text, pwede ka mo ka-call sa cellphone number 0910-126-4595. Pangitaon nyo lang si Doc Crispin Hico. Tandaan ang ngalan, tumar kita. Adlaw-adlaw, 3 times a day, Evergreen Herbal Capsule. Nagabulig limpyo, pabakod, kag balansi sa sistema sang aton nga lawas. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Ang ini mga bayan sa ato sa nga pagpangalaga ginadulong sa inyo sa kalawan sa Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Ang mayara ini ginatawag nga antifungal properties nga nagapadugang itom sa aton silang nga buhok. Isa ini ka maayo nga nagahatag vitamins kag minerals ang mangosteen. Dili ka na 100% certified organic kag 100% natural. Tandaan ang alam, Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Sa inyo papapalaklon, lista ha, para hindi ka malipat. Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Ini mga bahay sa ato sa pagpangalaga ginadulong sa inyo sa kalawan sa Santol Plus Herbal Oil. Kombinasyon sang madamo nga yerba. Santol Plus Herbal Oil, manami nga ibanyo sa panuhot kag pananakit sa lawas. Santol Plus Herbal Oil, isa kapahid, dula ang sakit. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon, Aksyon, Aksyon Radyo. Dito sang kasadyahan diri sa Bacolod ang padayon nga Bacolod Festival. Ikaduwa ining adlaw kag maisa pa bali nga nabilin para buwas para nga mangin tapos-tapos ang atong sini nga pagsaulog sang Bacolod Festival. Sa first day sang Bacolod, congratulations sa atong kapulisan. Congratulations sa kay Police Colonel Henry Biñas. Although nga wala pa matapos ang okasyon, hopefully hasta matapos way lang sa mga untoward incident na matabo dira sa festival site. Dara sa may Lakson kag area sang New Government Center. Why problema kay ang pulis subong gadagsa dira sa may Lakson kag sa NGC. Why problema? Ang frisking kag ang pagrekisa sang mga nagasulod syado kaid-id ang aton kapulisan. Lighter, sigarilyo, matalom nga bagay, ginadilian sa sulod sang festival site dira sa Lakson. Sado ka id-id ang ato nga makapulisan da, no? Kag, of course, pasalamatan taman ang ato nga mga force multiplier na nagabulig man mintinar sa katawayan dira sa dalan sang Lakson. Ara kita permisi Police Major Sherla Cabana ang Station 2 Commander. Back to back kay Police Lieutenant Rondel Tapang. Nami maglagaw-lagaw dira sa sulod sang festival site kay ikaw mismo kasiling nga secure ka. Maoy-maoy ka lang kag magtinunto ka na sulod sa festival site, damo gid pulis sa masipit si mo pagwa. Kundi malason ba si marikta ka sa selda numero 2. Pero isa lang sanap si Baranta nga kung way naging mas ang kalingawan dira sa Lakson, ubos gil tanan pull out, no? Ang aton kapulisan. Although nga may mga nabilin pa nga nag-ilinom, ka nagasadya-sadya, But kung okay man yung question natin para kay Colonel Henry Biñas, kung nakapamati siya,
Hindi tagi grocer pag silingib lang ubuson gitanan, pull out ang pulis na kung kagahon. Pwede na da grocer makabiling kalada bisan isa lang guro ka team, no? Iti may ara pada nagkarabilin nga nagailinom. Nauti kung kaysa hindi man malikawan ang sobrang inom ko sa to, di man gahalin ang sinabad kag insidente mo, no? Sinami ko may mga nabilin padara nga bisan pila ka bilog guro police colonel, no, sa Lacson. Kung kagahom mga tagalas 2 alas 3 bla. Siguro mas mayugid, no? Para bilang nga madasig pa ng pag-responder naton sa atong kapulisan, no? Bili naman na grocer mga isa ka team na mag patrolya lang kag mag visibility okay na grocer. The rest ang iban pahuayon taman eh. Siyempre kagahon naman mo. Ito ko sa ang kagahon dira ko sa nagalapuyot man ang imnanay mo. Kung wala tamang ginapangayo kung may mga insidente at kung may nabiling kita dira nga mga kapulisan sa Lacson or even sa NGC, mas mayo. Mas pintahan, no? Parang ang pag-responder kag pag-manage sang mga aksidente or insidente mahapos dayon kadtuan kag responderan. Okay man na sir nga suwestyon, ha? Ato sir suwestyon mo lang na muli nga mangin positive on the side sa atong kapulisan, ha? Okay, ginatingwaan man ni Colonel Binyas nga zero major crime incident ang tatlo kadlaw nga selebrasyon sang Bacalaojaat Festival kay buwas Domingo amo ang katapusan nga kasadyahan sa NGC kag sa dalan sang Lacson. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Ang inigabahan sa ato sa iyo pabalagan ginadulong sa iyo sa karwa sa Life Extension Clinic. Gusto nyong libre nga medical check-up Lunes hasta Biyernes o pod sa ila di kalidad nga mga medical doctors. Kadtuan nyo lang, pamasyaran nyo lang dara Lacson GA Esteban Building ara dira opisina sa Life Extension Clinic. Kadara pa mismo sa Life Extension Clinic, mabakala pinakasikat, pinaka-mapatihan nga vitamin hormone. Rekomendado sa mga medical doctors. Damo siya balatian dara. Damo mo siya balatian nga napayo. Amo ini ang vitamin D3. So ang vitamin D3 amo siya bali ang produkto sang Life Extension. Mabakal ninyo ini sa bisan di nga butika, ilabi na sa tanan nga branch ng Negros Grace Pharmacy. More information, ikayong lawas, dulot sang vitamin D3 sa Life Extension. Pwede ka mo ka-text, pwede ka mo ka-call. Sa cellphone number, 0920-5056-501. Basta libre ka medical check-up, Lunes hasta Biyernes, o pod sa ila di kalidad nga mga medical doctors, pati ang produkto ng vitamin D3, katuwi, pamasyari, Dalan Lacson, GA Esteban Building, ara din ang opisina, sang Life Extension Clinic. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! My God, I hate trucks. Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 9:54 na. 6 minutos para bilhin natin kita mag-aungo sa takna nga alas 10. Diragli sa may Valladolid, tulo temprano pa. May sunog dira nga nagluntad sa may Zone 2, Barangay Tabao Proper, Banwas ng Valladolid. Nag-start na kalayo mga, temprano pa ito, mga 6:30. Sa ikaduwa nga panargan, sang puloy-an ni Lito Daguhoy, nag-start bali ang sunog. Mga almost 50,000 pesos ang kalitan sang kalayo nga nagtuhaw sa puloy-an ni Lito Daguhoy. Pasalamat ang takiti uway man sang may nalitan, kag badasig man ang pag-responder sang aton sini nga mga firefighting unit sang Bureau of Fire Protection
dira sa Valladolid. Silini Fire Officer Juan Lloyd Castro sa Valladolid Bureau of Fire Protection. May nag-welding ako sa may ibabaw sa puluyan sa ikaduwa nga panalagan sini. Kasi damati ko daw gingin pa idalo mini sa renovation. Siguro nagsikan sang welding ako nagsikan guro sa gina-welding nga bagay sa second floor sang balay ni Daguhoy. Nagpisik gurong bagat yan mo ito nga naka-create sang natawag kakalayo. Pero pasalamat ha. Nasigid ang pagresponder sang aton nga mga firefighting units sang Bureau of Fire Protection dira sa Banwa sang Valladolid, Negros Occidental. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Ini kabayan sa ato sa Republican Gerardo Roman sa kalaban sa DTX 500 capsule. Sa imo sila pag-exercise, hindi magkalipat nga mag-detoxify o gali ang pagtubar sa DTX 500 capsule. Sa DTX 500 capsule, bali amo na siya ang nagaserbi, nagatinlo sa atong dugo, nagasilhig sa mga impurities kag toxin sa aton atay. Nagabulig man ni panubos ato sila nga blood sugar, bangod sa organic compounds nga vicin, carotene kag polypeptide. Gani sa may mataas ang kolesterol, mataas ang blood sugar tungod sa diabetes, ang katapat sina simple lang. Tomar kita adlaw DTX 500 capsule. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Sa Siligabayan, sa tuwag check talaga ito, Siliga Patrol 2, Coastal Patrol, iba ito kamusta na sitwasyon sa Metro Bacolod. Sa live report ni Aksyon Andy Pensor, na nakatutok gihapon dira sa Dalan Aksyon, sa mga kahiwatan dira ka aktibidades, ara dira nakatutok ang atong sining nga Patrol 2. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon, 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 Radyo, Aksyon, Radyo. Aksyon, Night Patrol. Yaring Patrol 2, Coastal Patrol, si Aksyon, Mamang Andy Pensor sa report. Mang, good evening. Yes, Aksyon, Eric, mayong gabi. Good evening, Ann. Yes. Good evening, Papang Alvin. Good evening, Papa Calvin. Pang! Good. Good. Pang! Opo, di mo pang ni Mamang Pang. Upod kami din sa mga aksyon na Eric. Oh, gani, Sige ma'am. na pa-alert, alive and kicking ko din sa... Sino? Si Papa. Si Papang always niya. Sige na pa-alive, alert, awake. Uway niya back-down sa Papang niya. Alright. Ang Sana all wala ang resistensya sa na-perty. Mga 101% ang resistensya. May sikreto na si Papang amo nang wala nagapakapoy sa iya. Tumayo na ako. Basi mangkot ka? Ako, hindi ako mangkot yan. Di ko ba mangkot ka kay si Papang ipasabat ko si mo. Hindi na ko gani mamangkot kayo daw may idea ako bisan mga 10%. Okay, good. At least ikaw mismo nagapanumdum ko no ang isabat mo da. Gani, sakto, ginayab action, Eric. Ginapreparahan ko ng daan ng mga maamo na ng mga senaryo. Senaryo. Oo, Okay, ikaw pa. Sige, para makalagas man tabala sa mga Makalagas ka sa uso, subong. Oo, muna action, Eric. Para di ka man mahuliblas tabtaban. Muna, sakto, action, Eric. Nan. Ako tawgon ka na karon nga loading. Loading. Diba? Tawgon ka na karon sa tupad mo. Ay, ka-loading sa iya. Sana all. No? Sana all. Sana all. Ayok
action, Eric. So, subong sini action, Eric. Pinaka-attraction gid subong nga gabi. Amo ya ang ika-duha nga adlaw sa Bacolao Jazz Festival. Kapag siyempre, speaking man bala action, Eric, man ka mga nakakuha man sa atensyon naton, ang ining nCoV bala, or a novel coronavirus para sa aton mga ka-action. Ay, isa man ini sa nakitaan naton, action, Eric, kung sa diin may ara ya mga precaution man ang mga ka-action naton nga nagalagaw sa festival site, particular sa Dalan Lacson. Yes, Action Eric, kay actually nagkuha ko sa mga footage man bala, makitaan naton pamilya, mga mag-abyan, abi or magbarkada. Kitaan mo, Action Eric, nagasuksok or may ara iya sang face mask. Correct. Kay bilang panigurado, bilang proteksyon. So, amo na ang makitaan naton sa Dalan Lacson, kay amo man ang mga preparation. Ang isa man sa nakakuha man sa aton nga igtalopagod Action Eric, ay even ang kapulisan, may kilala kita ganit, nag-post pa ya, ang kapulisan pwede man makasuksok sang mask for protection lang, abi. Pwede. Siyempre, given the fact nga amo na gani, may aras nga wala man naton ginapangayo nga maglambot abay nga hindi lang. So, as early lang, mga precaution, okay gid nga may ara iya sang suksok nga face mask or may ginabutang kadra tabon sa imo yang bibig kag sa imo nga ilong. Okay. Okay, parte ko isa pa gid ang production, Eric, ay ang karon gin-check naton mo ang pinaka-latest nga update. Ang mga personnel, 150 ka mga personnel nga gin-deploy diri sa Dalan Lacson, ang temprano, Action Eric, gin-panagtagan. May isa ka pharmacy, kumbaga, nga naghatag voluntaryo para sa mga kapulisan sa multivitamins. Good. So meaning, at least bala, makitaan mo ang cooperation man sa even yung mga hindi nagidabi or mga hindi na related sa gobyerno, so nagahatag sa bulig para sa aton nga kapulisan. Good man nga, since nga sila ang nagahatag security sa aton yung mga ka-action, yung mga nagalagaw, so may ara sila protection. Hindi man niya abi halimbawa tungod lang sa nCoV, good man protection, Action Eric, kahit 3 days nga celebration. Okay. So, diya mo na ang bulig man sa mga pulis para on the go lang sila sa gihapon. Diya ang pinaka-notice pag naton, Action Eric, ay syempre ang mga ka-action naton kung kaisa hindi bala maibitar, ay mga bit-bit nga abi nila okay lang. Gali, bawal na, Action Eric. Okay. Halimbawa, ang vape, may ara sang nadakpan. May ara man sang na-confiscate or ginkuha sa ila ang ining mga sigarilyo nga buot kung tani ipasulod. Gali man. Hindi ganaya pwede, Action Eric. Why lighter, why sigarilyo nga makasulod? May lighter, pagid, Action Eric, nga buot kung tani nga ipasulod man. Pag may isa pagid, ilimnon. Ang nahimo isa to ya, sa sing persona nga nagbitbit sang ilimnon, ginlagaw ya iya. Meaning, halin sa ginadala igling butilya. Halin man sa isa ka kiosko nga nagbaligya sina abi, kay ti syempre ginaalaw man lang basta dira lang. Galing kay ginlagaw ya. Ulo bitbit ya, binga daw. May pagkatikalon man, bida mo na. Muna ganyan, Action Eric, hindi ginaya, no, ginaya, kay mabudlay na. Oo, ginapautol, gina ni Majors, gabana, ganit ang mga gabligya barbecue nga idupo lang ila punta ka barbecue stick. Isa pa gina, Action Eric, from time to time, gina-check man sa kapulisan, ang mga nagabaligya, dira sa nga inasal, ang barbecue stick dira nila, kung masiguro nga dupol o kung hindi iya magamit pang tuslok abi o kung may matuslokan dira kag wala sang may mapilasan kay since ang target gani sang kapulisan zero incident or zero accident man sa sining in connection sa Bacolao Jazz Festival. Ano lang tungaan gini Curly Binyas nga zero major crime incident. Yes, Action Eric. So, mas mayo, gidya nga wala, gidya or negative, gidya tanan, Action Eric. Ang mga hinubog, kung sa kag tinapungulay, kung sa tinormal niya sa ilimnan, kung sa kag matamangan kay inom. Oo. Wala man sa mga, wala sa mga bunanay, wala sa may mga matiruhan, na mo na bla. Oo,
kay do ka burubudlay gid sina. Pero at least Oo. makita na to Action Eric. Oo. Ang bulig man sa mga barangay nga part dira sa area sang Dalan Lacson na nagabulig man as augmentation force. Imo ni video sa mga nga kuan ni gwa. Oh, may ginsad ko na nga mga video. Ah, okay. Ang ate ang picture niya credit lang sa kay Police Major Gabana. Oo. Okay, nangayo ta sa kay na sa mga picture kay na sa iya. About man sa mga na-confiscate Paglabay ko ta kay natro temprano pag gapong ko Sir Gabana pero mabalabag bilang nga do ka kapoy bla siya. Oo, muna nga dictionary. Gakalit siya sa mga piyong-piyong kadali. Yes, dictionary. Kalata, gid man mo kay given the fact bala nga ara gid siya. Gara sa permi ko na di si Major Gabana pisan man blaw. Oo, da lagi sa nga unay. Sila ni tapa ni tapos ni tapang ga ko sila ka libos na visibility. Kaya si Sir Tapag ti na oratoria manaton kay ina ara man to sa Croquiusco to nila. Gani. Nagalibot, gina-check ang tagsa ka mga personnel kung nakasuksok abi uniform, na proper, bla kag di ang ilang nga mga kinahanglanon ara tanan. Correct. Di amo na ang ginapang secure gid so ti kudos gid para sa aton nga mga kapulisan. May isa pa kadlaw ah. May isa pa kadlaw galing. Wala kang nabilin siya sa kadlaw na mo na mga critical nga dapat gid doblihon or i-triple bantay sa pulis ta. Di gina-ask gani naton kay basi bala may another augmentation bala actionary how. Ati Wala gid mangguro hindi lagi mangguro kinahanglan ng augmentation kung kita manglantaw do sufficient lagi man ang pulis sa NGC kag sa action ano mo. Sa actionary kito kadamo man makitaan mo gid kada corner makitaan mo gid kada intersection corner may mga pulis kay standby badi pa na. Kag isa pa gid na notice nato ng Action Eric. Every mga corner man sa mga dalan diri sa palibot sa syudad sa Bacolod or even outside na gid mismo iya sang nasakupan or lugar nga kung saan nagapatigayon sang kahiwatan. May ara sang ginapatigayon nga mga checkpoint hindi lang nga isa, duha kundi madamo. Sagwa niya sang kuan sang Bacolod. As Action Eric para panigurado gid nga daan. Wala sang may makasulod nga kung ano dira mga kontrabando or mga nagalapas abi kag since man nga ginapatuman ang gun ban. Correct. Di mas maayong preparado ang kapulisan. Nagti sa mga publiko man balahaw nga kung kaysa amot kung ano na sa sulod sa pensar nila nga malapas gidon kaysa sa mga pagsulundan di mabudlay na. Mo. Amo na gani, di ka budlay blaw kay Budlay piso kay. Hindi mo maintindihan. Hindi mo maintindihan kung ano nang ilagay na pensar nga halay gina sila bit-bit nga ginadumili na gani. Ano gani? Budlay piso piso kay. Amo na gani. Diba? Sa iba niya may alamian niya kay libre pagkaon. May bantay pa. May manikay pa. May kape ka pa kunaga. Laban. So, di mo na yung iba lang siya Eric. Pero at least nami ang dalaga sa mong sang kuan sang security sa kuan sa Lacson. Section Eric. Pero may isa kita ka doon medyo do ka negative lang siya somehow. Ano? May isa kita nga na-interview pero pumangkot Section Eric. Isa man sa mga nagalagaw sa Dalan Lacson. Anong balya? Nang i-compare ang sa mga nagaligad, medyo nagjutay ang sakaron. Okay. Compare ang kasadyahan daw sa jat ng ligad. Tapos mas damo ang tao kung na nagligad. Mas damo ang tao, mas sasadya ang okasyon. Yes, Action Eric. Subong ko no makitaan gid nga do nagjutay siya. Dani? Nagjutay gid man ko no ang mga tao nga naglinagaw. Pero sige lang basta sadya lang sa gihapon Action Eric. Basta importante sadya lang. Sadya lang kag wala lang sang damo. Wala na ang pinaka number 1 gid man nga pinaka concern. Dapat ko concern sa otoridad. Correct. Siyempre sa publiko, partikular na ang mga yara naglinagaw. Nga makaresponder din atong pulis. Action Eric. Ang isa pagid Action Eric. Ang sa mga ginikanan kay Subong, lain na baliskad Action Eric. Ang bata pita kiri kanan. Baliskad na Subong kay since sa una ang ginikanan, di ba? Ginikanan ang nagapanawagan sa ila kabataan. Subong niya. Ang kabataan mo panawagan sa ginikanan. Kaya ang ginikanan nanay nila nagtalang. No? Isa pag Action Eric, hindi isa ang kadampan sa kabataan amo ang pulis. Kinahuya ang ginikanan
siguro nga magpalapit. Kaya di siyempre pulis ang... Iya ka kay, wala ka naman sa dapat, pangayuan, bulig, kagadwa, kundi pulis mo lang. Muna ganit, eleksyon man akong kayo. Tili ano, ginpa-paging, O, ginapa-paging. ang bata. Ate, ang bata, iya ang nagapa-paging sa iya Ang ginikanan. galing nga paging, nanay, diin ka na, nagtalang ka, ari ko, di ko lahat sa imo. Muna ganit, sa narek. Tumalis ka, tagi dyan sa uwong ya. Oo May sa muna, yung nanay, ginaya mo, remember ko nanay, ginayang gapa-paging or nagapapanawagan sila kabataan. Tumalis ka, tagi dyan sa uwong ya. Oo, kati, ang kawataan sa mo pinag-domain hindi siya, ikaw para kay nanay mo. O, ti sa mga nanay da. Mayo, nga kung pwede palang ikaptan nyo gid mayo inyo kabataan. Kung pwede pa lang, hindi tagit pag palaktong isanon. Ang inabalang point nga, sadya-sadya lang na to. Pero Oo. PUA lang nga, ara ang imo Ara. yan nga mga kabataan, tupad mo. Basta mo talang mo lang, sa kaudag sa bakal ko, kalapad mo. Oo, managanak siya, Eric. May by time na nga daan nga mga ginikanan, di kung madala to sa mga pa-picture-picture. Oo. Wow, di tra ginada ang mga kabataan, budasig man magdalagan-dalagan. Sanag tuod, pero kay gabi, ang sanag nga nagahatag man sa nga, kasanag syempre sa area, hindi man kapable nga makagilayon, makitaan lagi sa ginikanan, kung di na to nanutot ang iya nga bata, kapit ba ko na dito pa sa crowded area. Gani. Kaya mo na ang pinaka-risko dira. So, sa mga ka-action naton, sa mga ginikanan, dapat kaptan ang inyong kabataan. Hindi pa tayong higot bata, ang para malakat ka. Matagal pag-higot yan. Oo, ang nais na kung ang higot, kakas blaw. Hindi ka salit ng bata mo, tapos sabi ko, galiway na nagkatabid. May araman na guru sang panda, mga, syempre action na, Eric, given the fact na mo na blang kakatabo. Warning. Warning sa mga ginikanan. Yan, ikaw basta magtalang ka, hindi ka magtalang ka, action radyo ka dyan katuan mo. Of course, action na radyo kita ya, pasaka kita na ya. Yes. Hindi na to na magtalang. Pero dyan ka, ang pulis na, okay lang? Yes, action na, Eric. Kaya sa lakson naman, pulis na, bakit amag bredo lapyo kang tuyo, no? Drama gin makitaan ang lapyo tuod nga mga pulis. Oo, nanan. Okay, ikaduha pa lang tuod ka adlaw. Kaduhang gabi. Ang pagbaylo-baylo bla nila or change nila sa schedule. Nan. Sila naman guro ka oras ang agwat laksyonerek. Balik naman. Oo. Siyempre, mabalaan mo gid nga ang hago kagkakapoy. Mo? Ha? Amo? Oo, tayo mo ginagani aksyonerek. So, pero ang nakita naton, kay na-mention ko man, diba, nagapatigayon man sang checkpoint operation, ang pipila man naton ka mga istasyon sa nga kapulisan. Okay. So, makita naton, mga blinker man sa nga patrol, at nagtagsaya ka mga police station. Temprano pa actually, nagalibot naman. Amo nang pinaka-importante da. Oo, particular kay ina, pinaka-na-notice ko, ang sa area sa nga... Dasig Oo, nang nagalibot yung Jackson Eric. Oo. Prano pa. Oo. So, na makahapit lang sila, makabakalang tubig. Libot naman. Ay, syempre, given magina mo nga magbakal ka tubig kadali. Kasi, or manghihi, abi mo na bala, magkadugay-dugay, libot naman. Kaya para, tiho bala nga, hindi mo maibitar, hindi ka makasiguro. Imo dira nga senior, nagalibot man sa imo. Correct. Kung si Manong email kang si Mana ni Lida Lopez pa, siya bisan jutay ang tao, importante, buta lang ang GNG. Ay, correct! Lumayo mo si Manong email kasi Mana ni Lida. No? Gusto, no? Gusto. Bisan jutay ng tao sa Lakson, Dalan, kung puno ang GNG, okay na. Wala na problema. Basta, Wala na problema. lang ang bangko or pulongkoan sa GNC. Nga ka-order. May kasi sila wala na pungko sa order. Blaw to, order tubi. Ay, nag-order. Tanaw lang sa GM yung kagabi. Isa ko order ya. Tubig? Oh, grabe order ni GL mo. Sabi naman nakabalik kasi yan Oo, gralain mo ng ship ko ang waiter ko. Kaya dugay-dugay, manawag niya, kuha ng danay. Dugay-dugay, maubos. Kuha naman tabi, dugang ida. Grabe. Sabi na ganyan sa JM yan. Ga-level up lagi man siya subong. By the way, Action Eric. Ga-pahala subong kita mo sa gabi kwarta mo. Gani, ang bawala lang na sa gani. Oo, wala ka ginagay gabi. Wala, wala gini sa kabagat yan. Wala ka man ginagad gani si partner ya Jan Diaz. Ay, pusipos mo na sa. Gani, sasaw lang kita yan. Siya lang kita. Pero upo siya gabi ba? Iya gabi nga pakaisa. Ayan ang
cousin. Ang kasi niyo po, dua sila. Gin ko niya gin treat siya kiti damo sa money mo. Ati very good man gali. Okay na action dyan yung bakin. At least ang yakin na budlayan, ginashare man sa mga pakaisaya. Oh, sakto gin-action Eric. By the way, happy birthday kay Kay sino? Bessie Miles Robles. Oy, birthday sa buong ni Miles Robles. Bala action Eric. Huwag kasi ka padala Birthday sa niya kasag. subong. Bisa tali kasag na lang, no? Gani, sana may Oo. kasag. Sana ta na may kasag. Sana all. May kasag na, may cake pa. Oh, gani no? Sokton ta sa Lunes, ah. Best, prepare Bes. na Bes Alam Miles ka. Robles. Happy birthday. Panawagan na si Bessie Miles. Ginapactionan, Bes- kaya ginapactionan. Si Bes Miles. Happy birthday. Happy birthday. Hindi ko na paglawag. Ara, Kung ikapilaya na. Di na sa sabong. Ay, do ba si... Ara siguro sa kuwan ay. El Fisher ay. Si Miles ay. Sa selfisher, feeling ko ang Kaya daw- arektari karon sa El Fisher siguro kayo daw ato sa babaw ko sa rooftop to may swimming pool na mo. Oh? O, basta dito sa Chalet? Lao. Oo. Wow, sana all nagpapakadto sa chalet. O, sana all, no? Nagawin sa no? Grabe, wag isa pang ibitar ba? Sila. Best? Bes. Kasi ano lang na, Sa Monday na lang si Bes ma-blow out, ah. Sa Monday na lang kita Si maulan. Bes Miles. Si exclusive lang to yung ang Miles Robles. ano? Robles. Abo? Nag-robot? Si Bes Miles Robles. Nag-robot na na. Robles mong Robles. So, sana nag-isubong? Level up na si... Sana all, ah. Iba-iba. Sige, masugtan. Sana all. Mais Robles. Miles Robles. Beso? Doka street side, no? Robles. Really, ano naman? Kung Ilonggo, Robles. Kung English, kung Robles. Nahingin man kung dictionary ka mag-imo. Hindi kaya ako. Imbento, give lang ang mga... Sige lang, masugtan lang. Kasugti lang bala kay Sabado night lang subong mo. Gani, Sabado na. Anong plano mo? Tapos mo off si GM doon ka pangilay sa ako, no? Siya yung Zoy, gulat lang ko Si niya. GM doon ka pangilay sa ako. Doon abot ko lang pangilay sa ako nga siya. Tapos nakadto naman sa GNG, ah. Oh, sana all. sana Amo na real nga sana all. Sana all. Diba, siya Ara yung na. Zoy? Ara ka no, okay ka kuno, ah. Correct. Paulat lang ko ha. Oh, ikaw pa ya. Matik na. Paulat lang ko ha. Kay mas mayo siyang mahambal blaw. Oo, Kamalo niya ko. dugo ma-text sa imo, dugo PM sa imo. Sakon, nang, alam mo na nang, paulat lang ko diya. Balaan na. Gani, alam na na. Nan. Oh, by the way, actually, kay si Beshma, speaking of birthday man balahaw, kay birthday man subong sang akon nga classmate sa high school, kay Kimberly Mata, dira sa Barangay Filisa. Happy birthday man dira sa imo. Yes. Nakitaan ko siya, pero wala ko idea nga birthday niya gali. Nakitaan ko siya Ako sa dagat. rin, kita ko mga sa Facebook. Uy, ako rin, kita ko sa Facebook. Ay, birthday ni Miles. Nakita mo sa Facebook? Oo. Miles, Ako yung ay, birthday ni Miles kali. nakitaan ko una Kaya kagabi. tuon sa Baddo, no? Oo. Mga weekdays talaga sa jatan nila ko talaga pagkaon ba, no? Gani, kung mga Monday. Lunes na nga, Lunes. Si Miles sa Lunes, ah. Best Miles, alam mo na, sa Monday. Best Miles Robles sa Kung Monday lang. natulugan na sa Bisubong, halimbawa, i-message ko pag sa action, Eric, Oh, para aware gid siya. correct. Importante, aware gid siya sa Lunes. Amo na tirada. Oo, kay para dapat may preparasyon gid siya. Oo, ah. Mag-share din pag may time. Correct. Masaya din na siya, ah. Alright, sige na, Besh. Maghihintay kami. Nan. Maghihintay na lang tayo sa wala. Ganon. Sa din? Maghihintay na lang tayo. Sa wala. Wala. Ay, wala gidi. Wala, gigali. Wala gidi. Ay, happy birthday ko sa classmate ko kay Erel Ebro. Kay Sir. Sa kay Sir Erel Ebro. Friend kami na iting sa Facebook. Friend kami na iting sa Facebook. Ni Erel Ebro? Wala naka-message na sa sakon. Naka-message sa sakon niya friend mo siya. Oo, si Erel Ebro. Classmate ko na. Classmate ka mo nga doon. Sang elementary. Nakamuno sa sakon, pero do nagligad to nga tuig. Ti birthday subong?
Kabaya sa ako na friend kami na, classmate na, kami na ni Action Eric. Canada, nasa mo Canada? Sa Subong. Di, happy birthday yan na sa imo. Ang iya asawa sa na anabi mo na no? Classmate man namon. Wala ka mo Sila nag-asawahay. Si Cute. Maria Teresa Sandalaga Jimino Subong Ibrona. Wow. Nurse na si Kon, ang classmate mo ng asawa Subong ni Irel, nurse na Subong sa Canada. Oo, tima ko mo. No? Kumo, once, kis amo lang na mamakitaan ka, Action Eric, mo nga classmate ninyo. And, Napangasawa mo, napamana mo. Sa kalauna, nangin couple sila nga duha. Gani. Diba? Correct, So, correct. sige. Salamat, sir. Happy birthday na sa imo, Ara. Sana. Sana all. Sana, you know na. Ang Action Radio family, nagahulat lang. Oh. Close lang ba? Amo. Bisan sa ato lang ang pagkilalahay sa, sa Facebook. Walang tirada. Sakto man to, Action Eric. Hosto. May okay naman aguro Ikaw po yun. Tulod naman tada. Ayos. Bantayan ko lang kayo ba si may message di sa dugay sa akon. Gani. Bantayan kami lang, Action Eric. Ara sa subong, ara sa gakasubong? Ara sa subong? Bantayan ko rin kung may message. Ma-PM mo sa karon na. Dugay si mo. Wala to naton. Oh, yes. Wala to naging kami. Wala to mo gidya. Diba wala to naton gidya. Sige. So, sige, Action Eric So far, amo na pinaka-situation man nato. Andre sa paibot sa syudad sa nga Bacolod. Kalabanan nato makitaan kay ti given bala, Action Eric tungod man sa kasadyahan sini Bacolod Youth Festival. Oh. Ay ara sa rerouting aging patuman. So ti isang turo temprano ang mga ka-action naton ti nag-effort gidan na ipangita sang another alternative agud man nga makalikaw. Oh. Di syempre budlay gid hindi ka pwede ka kasulod. Even temprano pa, mga alas 3 lang kayo na, or Correct. alas 12:30 kayo na, Oh. gipatuma na ang closure sa pilaya ka mga part abi sang hiliwatan sang Bacolod dyan. Correct. O, sige na nga, 3 days malang gamay na nakapagantos. Dasi na na. Oo, Asa naman ang buwas? O, mayo man na kay ti Friday, ang gigulo do medyo naggamay struggle, kay ti, syempre, may klase pa. Kung Saturday, Sunday, tawhay naman. Si ang classmate ko mo sa Watabra, si Eril Ibro, si Maria Teresa Jimino Ibro, ara sa siguro sa Amerika. Mayo lang nga paglagaw-lagaw Ang napabalo sa ako, salamat ko sa classmate ko man nga si Annalisa Mili Buaras, Boss Germany. Wow! Grabe mga classmate ko sa mga big time sa mga. Gani, ba si Dugay-Dugay Blas? Abroad siya, abroad. Si Dugay-Dugay, Section Eric, ara na sa Sige. sili mo ya gusto ya? Sa Uma. Sa Umarika. Sa Umarika. Sa Valladolid. Sa Valladolid. Correct. Si Annalisa Milibo, nga classmate ko, ara sa bungis lahiya sa Kwan, sa Germany. Wow. Sige, mayroon na nga paglagaw-lagaw man. Ara. Si Section Eric, next naman na. Ako napabot sila, pero may mga pasalubong nga pala kung isaw, no? Oo. Mapuli sila, blaw. May handumanan ka man bla sa ilang. Yes. Ihatag nila. Remembrance, no? Remembrance. Ah. Kita da. Amo. Kalain. Ari kami Bangkok, Thailand. Baw! Wow, sana Si all. Galagaw-lagaw Bangkok, lang. Thailand, si Maninoy Rimo, si Maninay Clarita, si Clark Tampipi, si Manong Ramon Taton, si Manang Lilia Taton. Wow. Kag ang ila kabataan, baw, puerti. Mayo ba no? Mayo lang ang lagaw-lagaw lagaw-lagaw. sa Bangkok, Thailand. But, sige, halo na nga mo da pamilya Taton kag pamilya Tampipi. Basta pagpuli nyo, hindi na kami pagkalimte. Basta pagpuli niyo, hindi lang kami pagkalimti ni action ang nga duha. Ay, hindi nyo kami pagkalimti kanugon sa nga to nga pag-abyanay sa Facebook. Nanumboy pa. Di joke lang yun. Joke mo lang. Basi pa lang. Joke pa lang po sa Aksyoris Kanto po, kumiyara, yawat pa man. Joke ko na, di ba? News direct, may kabilang na. Si News Direct.
Ang gabi na, sir. Matik. Matik ka. Yes. So, na kita generic sa pipilaman ka nakuha naton yung mga headliners sa subong nga gabi. Okay. Sa area sa police station number 4, kay isa diri ka lalaki ang generico. Oo. Ang pilason matapos nga natumba, samtang nagapalagyo. Oo. Ginhaboy sang bato. Okay. Ang rason, kay hindi lang siya mag-intra kay ginangkat sa nga mahampang bilyar, hindi siya Oy. ginaboy sa iya sa bato. Dapat rin nga mo siya ng tako. May harap pag niya pamahon. Tako, antes ka tako, bato. O, mo na gani action. Mga gani kay hindi ang bula sang bilyard. Sakit pag inasuro. Buka ulo na Mo na ako. gani. Sulit niya, marble na. Mo na gani action, Eric. Sus, hindi rin ito, iba na ay buri mo. Oo, ti. Sus, tiga-tiga niya. Tiga pa na sa ulo tayo. Oo, so gani mo ginakabudlay action, Eric. Yes. Sa iban pa, update man kita sa ikadua subong adlaw sa nga Bacolao Jazz Festival. Ay since na-mention naton, nakakuha kita sa nga interview tungod man sa pila iya ka mga nakuhaan sining vape ka mga persona nga nakuhaan man sa pila iya ka mga kontrabando samtang yara or hana nga magsulod Baw. sa bisilidad sang Bacolao Jazz Festival, particular sa Dalan Lacson. O dugang sinikaroon nga detalye sa pagbalik man sang patrol. Una sa balito na sa Aksyon ang Defensor sa Bacolod Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat, Ann, sa imo sa nga report. There you have it. Live report na sa Madara Lacson sa Bacolao Jazz Festival site. Dama pa tawag yapong lagaw-lagaw da. Ang observation report na aksyon ang Defensor ginadurong sa inyo sa Karawan sa Santon Plus Coffee Mix. Sa ato papangapi, dapat hindi lang basta-basta kafe. Kafe nga may 7 times ang vitamin C sa orange. Kafe nga may 4 times calcium sang sa gatas. Kafe nga may 4 times vitamin A sang sa carrots. 3 times ang potassium sang sa saging kag may 46 ka type sang antioxidant. Amoy na ang sekreto sa Santon Plus Coffee Mix. May kafe ka na, may bulong ka pa. Santon Plus sa Coffee Mix, imo sa soya santons kag balonggay. Kafe nga may benepisyo sa aton lawas. Santon Plus Coffee Mix, may kafe ka na, may bulong ka pa. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Ayos! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 10:28 na. Salamat kita bansi kadaan kay classmate Annalisa Miliebo. Nyamit are ang puli ko sa ini nga Pebrero. Kanya dalaan ta kada isa kasako nga pasalubong sa Aksyon Radio. Dumawya man ta kay classmate Annalisa Miliebo. Amo-amo ni sila ni classmate Rally Balbastro man. Ay, puwerti. Nga mga buinas, nga mga classmate ko bala. No? Bisan paano. May gabi nila sa kay Manong email, kay Manang ni Lida Lopez, ga monitor sa aton, pamilya Bayra kag Salgado, ang panamya haling kay Manang Sonia Bayra sa Procosar Barangay Takuling, sa kay kagawad Carlos Boboy Caballo Jr. and family, ga monitor gid salamat kita, sa kay kagawad Carlos Boboy Caballo and family. Kay Manang Emma Bilaong and family, sa kay Mr. Bobby Munoz sang Talisay, sa kay Cap Chad Feria, kag kagawad Jofred Sapanta, sa mga taga Barangay Robles na Castellana, may gabi gid ha. Tamya ko dara ang team 5 Ambues Mountain Bike Group
nga ma-ride buwas, sir. Salamat, gid. Alin kay John Cesar Catalan, Madam Grace Pus. Madam, ay gabi na si mo, Madam. Sa kay Madam Grace Pus. God bless na si mo, Madam, kag always halong gid, no? Si Roberto Pabulayan, ginatamyaw gid dira sa Bilamonte, halin kay Roy Pabulayan sang Makati City. Ayos. Gamonitor kami di sa ATMC Kalumanggan. Tamyaw ko gali si Roger Boss Bulldog Jason Palma Tibong, halin kay Winston Goles. Ang panamyo kay Mami Elsa Berry, sa kay Bradji Dilag, Toto Buknoy, nandala nga pagpaurok-urok. May gabi sa kay Ating kag Maylin Fidad. Halin kay Archie Fidad ang panamyaw. Gapaurok-urok isa, no? Sa kay Layli Orsos, o kon Lane Orsos, ga-monitor man sa aton galiw. No, gapamati mo sa aton dira sa Mambucal Result. Happy birthday lang sa akon anak Elijan Joshua Amoroso. Alin kay Lisa Ramos Ilon. Gapa urok-urok kita. Manang Lina Bicos, may gabigid. Sakay Ana, sakay Lina Bicos, sakay Junito Bermils, may gabigid. Sa Bulacan, tamya ko lang si Randy Saladan kag si TJ. Alin kay Orioles Nadalas Crismar. Sa inigaran, araman si Angie Remetria Piuho. Live man nga nagalan tao sa ito, nga yung si Lani Hinsoli Vergara. Si Katendas na Pamilya Catalan sa Barangay Granada, alin kay John Cesar Catalan. Kapaurok-urok isa pamati sa Action Night Patrol. Linley Orsos again, happy listening, ha. Sa Celine Homes, araman si Intimi Boso, ha. Si Lawin Villa Ispin. Sa Riyadh, gapa urok-urok lang, si Alan Castro. Sa kay Jing Britannia, sa kay Kumarita Hassel, kag Ryan Borja and Kids, bono gapa urok-urok yun. Pamati diri sa inyo nga palatuntunan. Nice jersey, Action Eric, good PM. Bao, puwerte. Kita pa ni Toto Philip Libuon ba? Damahuya man taba. Sige. I-check na report na gikan sa atos ni correspondent. This time, i-check na report na gikan sa Menor de Negros. Standby sila number 3 sa Action Roger Gutib sa iyo nga report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action! Night Patrol Field Reports! Action Roger Gutib, la number 3 sa report. Jermaine Gabi, please come in. Yes, action na rek may gabi kag aton so yung exact session dari sa bayan sa Cadiz City Emergency Clinic sining gabi. Oo. Kay may ara action na rek nga ano ni hacking kag shooting incident. Uy. Nga nagduntag kag subong sini ti daw masubo nga balita kay may isa nga patay kag may ara pa karon sa ospital. Oo. Isa patay? Oo, isa ang patay. Ginausisa pa ng sunerek karon kay ari naman ang kapulisan. Ang pamilya, ang asawa ko no, ay patok balo mo. Uy. Pero subong sini daw kita tadi sa mismo sa igwa lang ayon sa emergency clinic nga ini ang biktima gagindala gindeclare na action eric no
nga dead on arrival. Ay, sus. May isa sa bahin sa Cadiz District Hospital Oh. nga ato ginlabo man. Uy. Kung daw tiruhay kay daw naglabanay kini ang biktima kag ang iya man sinidro kol paryente nisla. Kay wag lang dugay mo nga naga ingaw ang patrol car sa kapulisan. Daw tingagaw man gipakadto diri sa may Cadiz City Emergency Clinic bangod nga sunod sa report Oo. daw multiple gunshot wound nagigo no Sus. sang biktima kag ang pamilya ari gid man subong ang suderek mo. Okay. Diri no pero ang asawa niya way kunudi ka man bag-o nagbata la. Ay, sus. Pamangkot sa likon, ambot ko na no, to sang mag-ano ni sila kay lain man ang nag-inaway, lain man action Eric ang naglutang. Ay, gali. O kagabalita na tayo, naglutang, tiway tayo maano, way tayo marisbakan, abi, upon na lang paano kung ano, way to. Pero, daw, ang balita na to initially, ginapangita pa sa aton siningalan nga kapulisan no ang amo nga naglutang no? Ang sitwasyon ti ginaimbestigahan dahil kay makita pa rin ang may-ari nga nagdadala kay inali no? Sa sininga dahil kamo nagdala sang kan kamo nagdala Oo, sir, oo, kami nagdala. kinatabo to. O lagi kami bala sir kasayod kung ano ginang natabo mo. Kaya nabatian na mo, natulugan na kami. Natulugan na kami. Tapos nabatyagan ko, may lupo. Kamu to nga nagbangon ko. Oo. Pagwa ko, nagdalagan mo ko dahil pakadto sa ila balay. Nasugatan ko na, ng ila kontra, may pilas man to. Pero nagpuli na sila, may bitbit nga binangon. Sige ako, nagdalagan mo ko sa ila balay. Kaya ang balsang yan na umaugangan, no? Hingiday, dalon tani anay si Dario sa hospital. Tiyan mo to nakita ko si Rara na sa duta, naghigda na. Tiyan mo man to ginpukaw, kumanakon upod para nga ma-drive siyang motor. Tiyan mo Magkaingod ba lang kamo? Oo, magkaingod. Sa rin nga lugar? Sa Asinda Israel, Barangay Daga. Ah, daga. Oras kinatabo ni. O lagi ko bala sir kano kung ano to oras, kay way na ko kalantaw sa rilo pagbugtaw ko mo. Sinigid lang ang gabi, katulog na kamo. Sige do, nakatulog na kami. Amo tong nakabugtaw ko sir, kay nabatyagan ko may lupok. Diyan mo to nagdalagan man ko pagwa pinakita ko amo na to. Sino ganin ang gidala nyo rin? Si Darius Juanito. Ang apelido yawan ito. Oh, Juanito yung apelyido, ngalan niya Darius. Mga pilang edad sini. Wala lang ko sir kabalo, kay way ko nakabalo kung saan una sa tao. Guro mga 40 naman sa guro Iya edad, mga dira-dira. Ang nasugatan nyo to sa mga pilason man, ano to ginlabo man to? Basi amo to ya kontra sir basi na labo man to sa way man kami nga dang kakita kung ano gidang ilang nga ginhalinan nga nagilinaway sila kag naglabanay. Kilala mo man to? Oo, nakilala ko man to. Sino to ya? Si Prede Tributante. Fredek Tributante. Prede Tributante. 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 Oo. Isa man kamo na kalugar. Oo, isa lang magkaingod lang kami na da sir po ila balay layo na sa amon. Okay. Pero anong nakita mo to ya pagka anong mga pilas to ya pagsugata yung bulabanta mo mga pilas sa din ulo sa lawat ano? Hindi sa dugan sir kay Wow. gising ko na ano na si Freddy nga nagkadugo na siya gilabo ni Darius. Gilabo ko no sir, ti way mo kuya kabalo, way gi kuya kakita kung ano gid ang ano bala nila nga duwa. Si Freddy Tributante niya rin subong sa ospital. Oo, ato to sa Sintan gindala sir sang isa man ka motor kay motor man tong gikargahan sa iya. Ang nagpangtiro ya nabala mo man. Ang iya guro hinablo sir nga si Julius Tributante man kaya mo to sila obda na ito sila nga duwa. Amo to guro man ang nagpalupok kay nabatian naman lang namon nga may lupok mo. Hinablos may Darius. Hindi hinablos ni Prede. Si Julius. Si Julius Tributante. Oo, hinablos ni Prede. Kung mo daw nag-apin guro si Julius ka. Sir guro sir nag-aapin sir way lang kami kabalo. Si Julius niya subong niya nadakpan sa pulis ay. Way lang ko kabalo sir kay ato to sila pakadto sa Sintan. Pero kay daw hambal nila daw may pulis naman to kuno sir nga nagkadto. Si Julius ni nga sila mga ginalgar mga naglutang mga pila edad yun eh.
Hindi lang, wala ko. Uben pa. Hindi, may edad naman sir, mga sobra guro 20, 30. 30 gurong edad sir. Okay. Yan si Julius, yung pagkabalo na may armas din ako. Buhay ko kabalo sir kung may armas na silang inatago sa ilo balay sir Pero siya ang ano man nakita mo kasi siya nag-tiro. Wala man ko kakita sir, batian ko lang may lupok pero kay Updanay sila sa iya tiyo nga si Freddy. Nanon siya ginumino? Oo, nag-inom na sila sa temprano. Wala ko kabalo kung Updanay na sila inom sir. Agoy. Taway makami kakita kung sila na Updanay. See, okay. Sino galing nga latte, Marites. Marites? Almunia. Taga-Diraman? Oo. Ano galing? Asenda, Israel? Oo. Barangay Daga? Barangay Daga. Kamu nagdala niya kay Darius? Oo, kami nagdala kay... Saya para, anong isakyan nyo? Tricycle lang namon, sir. Tricycle inyo man, tricycle? Oo, amon man tricycle. Ay, grabe, no? Ati, pag-abot nyo din sa muna itong sitwasyon, nabudlay na damo ikot, Julius, kita nyo? O si Darius? Oo, dala namon nakita, sir, kay dito, sir, sa amon balay, way man namon ginlantaw kung ano, kay gikarga lang na namon sa motor mo. Para dahil, dala naman namon nakita pag-abot sa emergency, kay ginlantaw na nila sa doktor. Damo siya iko? O, daw pila kalabo man. Wow. Sa agtang, sa likod, sa kamot. Daw tatlo, guro kalabo, kag may tiro sa likod. I see. May labo na, may tiro pa? Sa dughan niya, guro, sir, kay daw diri ang tiro, tapos daw rin naglapo sa dughan niya, Okay. Sino kayo luwat nga lahat gani? Marites. Marites. Si Marites, Action Eric, no? Oo. Grabe, no? Nangilingilo, no? Pagani, Kombinasyon ng isang kwanjer, kombinasyon ng isang labo kag, ano no, labo kag tiro, no? Hindi, ang labo, sa enkwentro nila nga duwa, may Frede, tributante. Yan eh. Labanay sila sa tiyo. Ang tiro naman, amutong posible hatag man siya ni Julius Tributante. Okay. Kaya nag-apin Julius sa tiyo mo, nga si Frede. Amo na ang palisayo ni Marites. Kasi isa malasasang kaingod na sila suneric mo. Okay. Tiyo mo na nga ulat-ulat na kung bala follow up sa pulis kung padakpan ini si Julius Tributante nga ginalantaw nga amo ang nag-apin siya tiyo nga si Freddy Tributante nga amo ang naglabanay igwentuanay si Darius Juanito kag si Freddy Tributante nga naglabanay. Okay. Naote mo na nga nagresulta sa pagkapilas pero siguro kung wala gid pusangan sang armas hindi man siguro magkamalibadangatan man ni Darius gani. Kahit ang tiro amo pag itong Dahil ito balub. Ang balubha to tong ginlabo no kung naging tiro. Ang gintiro amo ni sa subong nga rin sa emergency clinic. Amo nang malubha na na. Oo, mo siyang daw Pero butlay. isa to ya patay na to ya. Ang ate ini si Darius Juanito. Oo. Amo ni siya gi-declare di subong. Okay. Gi-declare na ni si Darius no. Gi-declare na. Gi-declare na nga dead na kuno, sir. Ahay. Gi-declare na no. Ang amo nang ginlabo, Jer? Ginlabo kag gitiro. Abaw. Amo ni siya gisa-isa ni Marites nga damo siya igo sang labo. Portino. May tiro pagid. Sus. So, druhay ko rin sila labanay nga doon ni Freddy Tributante. Laban. No, pagkatapos sila nakita ni Julius Tributante nga pilaso naman tiyo ya, tiniro ya si Darius. Jer? Right. Anong obra ni Darius? Ano yung mga obra nila, Tess? Si Darius Panday na, sir. Kapamanday, oo. Tapos si Freddy, nagakarga tapas. Tubo ba lang? Kampo. Nga mo ng obra. Ang guwas si Julius, amo man, sa kampo mo na ka-obra, sir. Masin ano lang obra. Ang guwas nila Panday versus sa Tapasiro. Tapas man Yes, actually, Eric, na mo gini Panday si Darius. Oo. Darius Juanito, mo ni ang biktima karon sa bata kaya 39 anyos kaya. 39 anyos. Tapos ang Tapasiro si Freddy, si Freddy, mga pilat na sila na yan. Ang pila na ng edad ni Freddy, man? May 40 ako. Mga 45, guro, sir. 45. Ang edad niya, mga 45 ang direct bulubanta lang na Marites, Ang guwas nila Tapasiro versus Carpintero.
Yes, Action Eric, no? Sus. Tayo mo na. Nakainom ni siya, Jer? Ha? Nakainom ni siya tanan eh? Nakainom? Tayo mo itong panaysayo ni Marites after interview, gid lang nga sila nga. Temprano pa, no? Temprano pa. Ay, sus. Ang ila inom, temprano pa yate. Iko sila nagbati. Iguro gid nga daw Muni oras? muni oras na. Kasi walang madugay mo. Guro, bulubanta na to sila kung mga guro, mga banda las 9, guro tabo niya, no? Mga propasado las 9. Tapos kitulog na sila Marites ko na mo. Gani? Nakabati, ang laban ay wala ya sila na tugaw. Kasi, way man na ya gahod mo. Awa. Pero natugaw sila pag lupok na. Pinakalupok din. Ang nabatian ko, sir, isa lang kalupok. Sama lang. Nakabugtaw ko. Oo, nakabugtaw ko. Pero tunog. Ay, una, gid mata nga ako ng bata nga lalaki mo. Tapos sa motor, na kinabatian ko nga may naglupok, nagbangon ako dayon, sir. Ay, una, gwa nga akong bata nga lalaki mo. Sige, bisa na mo itong nagkalatabo, panaogi ka mo yung kagibulikan na yun. Oo, sir, kay balay man namon, parinti man ada namon mo, ti. Basi hiling ko sila lang bala nagilinaway nga magululutod o bayaw. Tinagdalagan kami kay permi na nila nga daan ng ila nanay balagi na kami kasaway. Siyempre na yung si Darius na way man naslagakwan na siya ugangan. Bali yung bayaw ya lang to nga pala hubog pero way daya sir ato ya sabuy na swerte. Ato to way daya natabuan. Kada mag-ano na yan, sir, gakadto ko na, kay ginasaway ko na sa atong lalaki to nga pala hubog. Pati man nasa sakon, karon lang gido, amo to nabatian ko, nagdalagan kami dahil sila balay, kaya ang mga kabataan nga daan, sir, gahinipi na, iasawa, gasiniyagit. Bago pa nga daan nagbata, hindi ka maluoy mamati nga gasiniyagit, tapos nakabati ikuya lupok, sir. Kaya mo to naman ko dayon kung sinong gintero. Kaya mo na to. Pero hindi mo na sila magpalarente sa Darius kag sila ni Freddy. Hindi, sir. Hindi na sila parentihanay. Pero sa mo sinong pariente mo di sa magtimbang ni? Ang asawa ni Darius. Asawa ni Darius, mo yung pariente? Oo, ang pariente. Kung mo natuon pa nga daw pariente sa tapik mo na. Oo, pariente sa tapik sa asawa ni Darius. Pero sa Freddy ito yaw, hindi yung matay pariente. Bali, ang utod ni Pride, asawa naman siyang utod siyang ako na pamana. Okay daw gaya. Tinapik lang. Oo, doon nagtinapik-tapik lang, sir. Wala ka man napinan sa ila. So, kalabanan na sa Israel daw, pinamilya man lang kamuda? Oo, sir. Daw mga parentihanay man lang. Kaya ang mga apelyido, daw nagtinapik-tapik man lang. Pero si Darius, sir, hindi na kay pangayaw na, sa taga-Himamayla na sa. Nakapangasawa lang sa mga almonia. O muit na ang tatay sang babae nga napangasawa ya mo. So yun yung napatay subong ang biktima subong taga-Himamayla. Oo, taga-Himamayla ng pamilya sina. Ito na tong iya pamilya. Okay, Action Eric muna taga-Himamayla pagaling ni si Darius Juanito ang iyagid nga nitibo gisabla si Himamaylan. Oo. Amo na yung natabo sa iya subong, masubo man no. Anyway, gusto natin nga i-follow up magani subong sa Cadiz District Hospital Action Eric. Agod nga mabalaan ta to, pero kung daw malangalang na ibang karon, follow up ta na lang gini sa pati. Buwasaga? Oo, buwasaga kay ang oras ta. So, amo na yung natabo Action Eric diri sa sinigid na mga gabi nga sa diin may isa ka shooting kag stabbing incident kag kruhay nga labanay ini. Duwa ang mga pilason pero ang isa ni tama-tama kag declare ga dito rival Darius Juanito 39 anyos sa Sinda Israel barangay Daga siyudad ng Cadiz. Kag ang isa naman to si Freddy Tributante mga 45 anyos sa edad nga sa diin residente man sa mga lugar ara sa Central Medical Center nga na-confine siya tungkol sa mga pila sa paglabo. Pagkatapos, sini ang atong may follow-up karon kung anong status, sini sa ginalagar karon nga suspect nga naglutang sa kay Darius Juanito nga mo si Julius Tributante, mga moroles mga 20 anyos sa edad o kung masubra 20 anyos nga inablos ni Freddy Tributante
na posible nakita yang ati pilason ng tiyo iya linutang niya ini si Dario Juanito kon nga ini ang nakadugang pagid nga ti nagtugagid sang kamatayon sini nga biktima action Erika. Sus. So ato nini nga i-follow up sa sineman nga mga tinihon. Direkta diri sa bahin sa Cadiz Emergency Clinic sa siyudad ng Cadiz. Una sa balita, una sa aksyon, ini si Aksyon Roger Gutim nag-report sa Bacolod Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kila si Roger Gutib. Ti amak mo, labo kag tiro. Ay, oo. Agilo man sa balita na si Roger Gutib. Ang balita na si Roger Gutib live dito sa masyudad sa Cadiz, sa Cadiz Emergency Hospital. Ginadurong si Karawan sa Santon Plus Herbal Soap, may antibiotika pang depensa sa mga germs, viruses kag bakterya. Santon Plus Herbal Soap, epektibong epektibo ini batok sa mga katol-katol, larikis, punggo, dalap upring, worst cast pa body odor, kag iban pa nga mga skin problems. Santon Plus Herbal Soap, healthy beauty, affordable price, mabakal sa mga butika. May gabi nila sa kay Manang Emmy Bilaong or Emma Bilaong and family. Happy birthday lang sa kay ni Dr. Jan Dimalaluan, no? Happy birthday sa kay Dr. Jan Dian, no? Dian Dimalaluan. Happy birthday, Doc. More life, good health. Alis mo sininga kilala. May gabi nila kay Cheryl Chi Acampa, may gabi. Sa kay Glenard Antiporta, Engineer Arthur Normandy and family sa Takuling, Jojo Arturo Santander, no, may gabi nila. Sa kay Josan, pamilya Cuales, Miraflores, alin sa kay Engineer Emmanuel Mawi, Miraflores, Cuales, Sangkatar. Good night na kay classmate Annalisa Miliebo. No, pa urok-urok man. Sa kay Junalina Sibalia Pineda, mayang gabi, taga Mansumbil. Normal situation EOR ko. Wow, pwede. Ito ko report ka lang Manggap Kuwait lumad Ali ano ni? Ali Jody Pungo Hinigaranon o Cheryl Chi Kampa ano ni man. Sa kay Winnie Munton, may gabi na kay Winnie Munton Sa kay Merasol Ticao, kami ako nila 5 ko kids, si Arjanil, Arsim, Ariel, Junior, Arlon, Arwin, from Ariel and Nilida Kabatak, sang FGA Village, La Carlota City. Ayos. Kami ako lang asawa ko si Girly Arisco, alin kay Den E. Arisco. Sa mga pinila kay Andrea Gonzaga, alin kay Babski Bams Gonzaga. Nagapaurok-urok ito mati sa Action Night Patrol program. Sige. Joseph Yosay Figueroa, may gabi. Sir Edwin Pineda. Sa kay Ray John Tan Villalon. Jocelyn Libuon Dispujo. Alex Amarila Hilongo Jr. Sa kay Karin Yats Kadayday from Kuwait. Edna Tortugo Santos Santistiban, AJ Santistiban, Wela Santistiban, alin kay Jonel Santistiban. Ayos. Corazon Mangana, sa kay Jeffrey Benson Jegri, sa kay Chini Magnanao Modelo, may gabi. Iloilo, nagli si George Ski, Vicente George Ski. Sa kay Jose Mongcal Torilla, Manang Edith Yanson Binoman,
Manina Elsie kag Alex Nyadas and family. Jake Binsonda, may gabi ha. Luis Escobar. Laguna, diri pamilya ko. Ni kay Jerry Vicente Jackery. Janil Osal Hayuna, may gabi. Itay bingda, no? Brillantes family, Orix Ugon, Lula Consing Dorias, Sang Purok Mandalagan, or Purok Marang Barangay Mandalagan. Alin kay, kuani? Kay Tintin Sugon Brillantes. Impes Pajardo Nilico G. Mitch Sanchez. Familia Ziller kag Sanchez from Silay City. Also me, Mitch Sanchez. Mianimo sa Hong Kong, Margie Dumaop, Madam Marjorie Voluntate, Tita Bibing Severino, Police Captain Retired, Dingdong Severino, Pukatod Payaw, bana ko si Edwin Igka, alin kay Chuchi Santillan. Nong Rodnel Bilaong and family, Sienna Seronio Ira, Heaven, Philip Laurente, Duding Lo. Ano yan, morsa niya si Philip Laurente, no? Hervias Dos, Jolimar Saldi, J.R. Cagnardo, alin kay Mary Rose Langkoy, Carlo Vincent Lopez Malyare, na porok-orok yun. Pamilya ni Choy Nonong Hinobis, may Hinobis family, may gabi dira. Toto Ayan Fred Solas, Mr. and Mrs. Jerry Ontiveros and family, Cheryl Dulaca, Maria Nerha or Herna Miagano, Sakay Hon Bernal, Rogelin Rihida Adlong, Renji Abilita, Ryan Kaghasel Borja and Kid. Araga, paurok-urok sila pamati. Pamilya Bibar, halin kay Pamilya Bibar kay Pamilya Sibulan, Leonard Antiporta ang panamyawan, no? Singapore, Pamilya Nunitas sa may pait na Carlota, Winnie Munton. Salamat kita, okay? Arig lang ang resulta na sang kuano sang loto ang naunta niyo. 655 jackpot prize, 29.7 million pesos mula sa mga kakuha. 655 resulta 329 8 5 17 38. Again 3 29 8 5 17 38. Resulta naman sa loto 642 jackpot prize 21.1 million pesos mula sa mga kakuha. Resulta 642 5 17 29 10 9 18. Again 5 17 29 10, 9, 18. Ayos? Mabalik kita, pagbalik na ito, balik ang report ni Action Andy Pensor, pagkatapos lang sa ito importante, nga mga pahibalo. Ang ini nga balita ginudulong sa kaalwan sang Tanduay Light. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw
adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulon yun kag negro sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sa bisan ano nga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Ay, patrol! Balik dire sa ato mga bidara kay Toto Roy Tayhopon kag kay Mabel Istrobo. Balikan ta si aksyonan depensor sa balik report sa ato sa nga Patrol 2. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol! Field Report! Yari si aksyonan depensor sa balik report. Aksyonan, please come back. Na Eric pamahog kag physical injury ang ginpadangat nga reklamo sa 39 anyos nga lalaki. Atot diri sa isa ka persona nga gidaligar nagpanghangkat away sa iya. Diri kay Leo Zialcita, ang barangay Estefania diri man sa syudad sang Bacolod. Sa ka persona nga ginkilala kay Mark Gallo ang nagkomprontar sa iya samtang nagahampang iya sa bilyard. Kinhangkat niya ini nga maghampang sa bilyard apay nagpamalibad ining si Jalcita kag natabo ining ginaligar nga ginhangkat kag ginhanaan nga hampakon gamit sa botilya aksyon na Eric hampakon or habuyon kung tani ini siya. Pang sanghana maglikaw kag nagpalagyo ining si Jalcita hinali na lamang siya nga ginhaboy sang bato igo sa nawala niya nga kamot. Apang tungod man sa pagpalagyo, natumba ining si Jalcita, kag sa karon, nagdugangan pagit ang kapilasan niya sa iyaman nga lawas. Karon sini, actually natabo ining insidente, mga alas 11:50 pasang kagabi, pang aga na sanggin pa blatter sini ni Jalcita, man syempre nagpabulong pa sa mga kapilasan niya nga naangkon action Eric. Iban pa nga balita, update naton sa ika-2 kadlaw sa Bacolod Jet Festival.
kung sa diin gin-confiscate sa duha ka mga persona ang vape nga nakuha mismo sa ilaya nga posisyon ang pangyara sa bisinidad sa nga Dalan Lacson, isa sa mga lugar nga ginahiwatan sa karon sa Bacolao Jazz Festival. Ay pilaman ka mga persona ang nakuhaan sang sigarilyo, lighter, ilimnon, gunting kag kutsilyo. Diri kay Police Major Sherlock Gabana ang hepe sang Station 2 kag nagabiman head sa karon ng 150 ka mga gin-deploy nga kapulisan sa lugar. Wala sang festival-related incident sa ikaduha na karon kadlaw sa kahiwatan pang padayon ng ilaya nga pagbantay sa mga lugar, partikular na sa gate. God, wala sang kontrabando nga magasulod kag mga inibla sa karon ang ginabantayan man na mention na kun kaina ning mga nagabaligya sang inasal agud masiguro na hindi taliwis ang ilaya nga mga ginagamit for ang tawag asalan action Eric na mahimo makatugas sang insidente or aksidente man sa ilaya nga mga isig kapareho action na Eric. Ari pamatian naton ang interview naton kay Police Major Sherlock Gabana. Subong nga gabi, may tapamakuliktagit ang mga ginabawalan naton sa pag-sulod diri sa event area. Pero sa gina sa pag-inspection ko may mga pila na ka mga gunting, lighter, kag mga sigarilyo kita nga na confiscate. Pero kagina kagaon mga alas 2 may nakuhaan kita sa duha ka persona sang mga vape. No, kag dason mga pila ka sang before kami mag-pull out, yung consolidate ang tanan ng mga confiscated sa area sang kada PSA na kita nga mga gunting, kutsilyo, may mga lighter, sigarilyo, kag mga alcohol mismo. Therefore, pang confiscate na panigurado na ton nga ang event area mangin smoke-free zone. Kag dasumiyara man kita sa jury sa atong paglibot makita nga kapanigarilyo mismo sa sulod sa event area. Asya na Eric, ang confirmation lang sa aton man report statement officially ni Police Major Sherlock Gabana. As of now, sige sa gihapon ang pagbantay sa kapulisan, agod maangkon man ang handom sa otoridad nga zero ang major incident kag syempre sa sulod mismo sa bisinidad sang duwa ka mga site for this Bacolao Jazz Festival. Right sa patrol, una sa balita, una sa aksyon, aksyon ang defensor. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Night ka. Salamat ang Theriabet kabukusan nga pagpangalagad sang Action Night Patrol Program Sabado Night magatakop ini temporaryo balik ini Lunes same time same station ato sa lima patrol unit reporters in action nga nagpalagad kami sa Action Percival Bidamore Action na Roger Gutiv Andy Pensor Action Alvin Grabang ato kapiloto sa Patrol 2 Crosswind Patrol New Center Loverboy Action Marlon Hinovaya Technical Partner Studio A Broadcast Engineer Nelmar Madera Backup Security Guard Tunog Banwa, back-to-back kay Security Guard Campaner with IT expert JM Baikin. Transmitter Control Tower, Barangay Talog, Silas ng Baco, si Broadcast Engineer Edward Balico, back-to-back kay Security Guard Rene Cordoba. Sa alas ang Station Manager Action Rona Magbanwa, Production Chief Distractor Action Rex Cantong, ay lagad ang kurman Action at Patrol Program Lunes Top-Top Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa ng Kasaling Adios. Amigos, hasta la vista. Ayaw makalipat, antes magtulog, magpangamuyo. Sa iyo pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog at kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. God bless the Philippines. Happy weekend sa Bacolod. Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.
sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.